Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:40. Mayong hapon sa ating mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilaiya ka tagsa ka mga transistor radio and naga-monitor via Facebook Live sa Sabado man nga edisyon sang This Is My Life. Subo nga hapon, magpabilin danay ano. Si Inday ang inyong kamangin kaupod sa siniya nga mga inoras. Talo Usman sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-aksyon naton sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life? Kamusta ang mga nilabhan? Kamusta ang mga nilabhan? Speaking of nilabhan po, nagaguom-guom naman ang kalangitan, no? Pugai lang mayo, ano? Pugaan lang sa maayo, okay, para yung magdasig lang magmala, bisan wala sang adlaw or wala sang init. Mayo lang kun may money, ha? Para dasig lang iya nga mapa-dryer. Diba? Sana all may dryer. Sige, sa mga ka-aksyon naton, nga padala na sa inyong mga mensahe, no, sa inyong mga greetings, karon lang kamo, okay? So, antes mo ng tanan, diri kita anay sa aton yalakat sa panahon, kay base diri sa forecast sa pag-asa, isa iya ka low pressure area ang nakitaan sa karon 75 kilometros nabagat na nasidlangan sang Tacloban, Leyte. Samtang ang intertropical convergence zone naman ukon ITCZ amo iya ang nagaapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Bao may duhagali ka mga LPA nga ginamonitor sa karon ho. Ang another LPA nakitaan isa kagatos ka kilometro nakatundan sidlangan, nakatundan sang Dipolog City sa Zamboanga del Norte. So maghalong-halong gid ha. Layo man ni sila tuod sa aton nga mga LPA ini. Pero given subong iya nga maulanon ang tiyempo, hindi gid kita iya magkumpiyansa. Kahapon I think no sang makalabay kita going diri sa station sa area dira sa Burgos. Kita anakon ang sarakyan sang DRMO. Siguro nagapatigayon sang declogging, no? Kay ti bisan ano pa iya ang matabo. Kinahanglan gid nga ma-make sure nga hindi magtaas, no?
ang tubig baha. Hindi magsaka ang tubig, kag hindi magsupon or hindi masupnan sang mga basura. Amo man ini kun kaisa ang problema kung magbaha-baha kag hindi kita cautious, no? Bisan diin lang naton ginapanghaboy ang aton dira nga mga basura, plastic abi, ati may tendency gid, diba? May tendency gid nga makaapekto ini sa aton iya nga pag panahon na sang tig-ululan. Dason dayon kita sa reklamo nga ay kay tungod sa amo gining administration ho permi lang may baha. Ay kanami anhon akon si Tita We paano na gani kuno pakusi be. Sige sa aton yung mga ka-action. Sa liwat, no, diri kita, speaking of our lakat sang panahon, na-mention ko kaina, duwa ka mga LPA ang ginamonitor sang pag-asa. Pero diri sa Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya kita iya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan bangod sang ITCZ subong man sang LPA. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bilog nga isla sang Negros. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw la 5:33 sang aga kag ini ang magatunod la 5:23 karon iya sa hapon. Ang aton temperatura yara naga-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Alauna 45 na kita, diri kita anay sa aton iya nga mga nakuha bala nga information from the national news. Kay subong, no? Subong dumasako ya ang mga grupo, no? Grupo sa mga negosyante, 'di ba? Entrepreneurs. May kaang tanan inibala sa ilaman nga apilasyon or parawagan sa national government nga kung mahimo, hatagan man pagtamod, 'di ba? Hatagan man pagtamod ang ilaya nga appeal para man nga makaano man sila magkaguruginhawa man sila, 'di ba? Magduro-damo-damo man ang ilaya nga mga naga-dine in sa ila sa mga restaurant or magdamo-damo man ang ilaya nga mga customers sa mga nagasinulod naman dira sa mga establishmento commercial, 'di ba? Kay ti kun hindi madugangan, no? Kung hindi madugangan, may tendency nga ang income sang sining mga negosyante, no? Sang negosyo, particular diri sa Bacolod, ati budlayan gid sila budlayan gid sila makabawi nga tubtob Paskwa, tubtob bulag tuig do amo-amo lang sa gihapon. If na manotice naton do kalabanan nga mga nagabinakal online na lang, no? Kay kado kadamo naman subong nag-exist nga mga malaligyaan online. That's why nga for the sake man sa safety, no? Kalabanan sa aton is naga-online na lang sa pagbakal. Ang problema lang dira kay given nga hindi mo siya makita, no? Given nga hindi mo siya makaptan. Given nga hindi mo siya makaptan, pero makita mo lang siya. Kay may picture nga ipakita nga sample. Pero hindi mo siya makaptan, no? Kag hindi mo man ma-measure, like for example, mabakal ka sang sapatos abi online, paano mo na takson? May hatag lang sila tod si mo nga 37, 36, no? Ang imo yang nga size, pero piho mo, 'di ba? Piho mo gid ayhan nga 36, 37 ina nga size. Amo lang na ang problema. Well, anyway, balik kita sa aton balita sa national. Kay subong ginaduso ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga kung pwede ha, i-mandatory ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga empleyado nga yara sa labor-intensive
sectors. Sanday sino ang mga ini? Antes man sa pag-explain ko kung sanday sino ina or sinong belong sa sinayang mga grupo, ginpahayag ni Concepcion nabalya tuman kataas ang tsansa nga magdamo ang kaso o paglinat nanay sa nasambit yang mga sektor, like for example sa business processing outsourcing o kon BPO kag semiconductor firms, diba? So amo ni tuod kay diba example ko lang diri sa Bacolod, antes pa man nga do antes pa ang ining massive vaccination naton, problema sa nga LGU Bacolod, pila ka mga BPO company diri sa syudad nga wala man tangag pang names ha, pero base man na sa ginpagwa nga statements ang aton yung mga officials sa Bacolod, do ining mga BPO do amo ni ang nangin problema about sa pagsunod sa health protocol, no? Kay tutuod honestly gid man, hindi mo ginaya matago, di ba? Hindi mo ginaya matago, hindi bala ma-control ang tao, di ba? Hindi ma-control ang tao bisan tuod mag-istrikto pa, no? Mag-istrikto pa sa mismo sagwaan pa lang antes dira magpasulod sa kompanya. Pero sa sulod, wala kakahibalo kung ano ang ila dito yung nga ginahimo, ga tinuparay sila. Diba? Pero, wala ko man sila nga, BPO lang. May iban man nga mga kompanya nga abi ni mo nagasunod gid. Pag sulod gali, wala man. Diba? Galing kay do lang gid ang sa sining iya ka BPO, given nga kundri sa Bacolod, damo kita dari mga BPO companies, diba? That's why nga isa ini sa nangin naging problema sadto. Pero subong nag-okay na siya, diba? Nag-okay na siya kay na katuon na ang tagsa ya ka mga employees nga kinahanglan magsunod. Hindi pa kita makatuon. Like for example, ang isa sa imo miyembro sang pamilya is nag-positive, hindi ka pa na makatuon, hindi ka pa na maging cautious sa imo yang ginahimo. Amo na da ang mga mo kay man honestly lang gid ha, no? Sa manotice ko kag for sure manotice nyo man ang tawo once gani nga wala may makit-an bala. Kung hindi sa iya matabo, ang iya nga pagpati, it's either, mapati siya, pero kung sa pihak naman dito, naglain naman ang iya nga istorya. May ara gid man nga nagapati, out of 5 siguro, no? 5 siguro ka mga ginpamangkot nimo kung nagapati o kung wala. Isa lang siguro nagapati, bonus na kung duha, pero ang ikaduha, 50-50 pa. Amo na sa ang problema, di ba? That's why nga amo na ang struggle man sang aton yung mga officials. But anyway, tanan kita may ara kita yung responsibility about sa sining paano naton iyang ma-prevent, di ba? Ma-prevent nga amo na yung malatnan kita. Kay tuod ko magkumpiyansa kaya nga masiling ka nga ay hindi ko yung matapikan, no? Bakod yang ako nga immune system, tibutang tabakod imo immune system, pagpuli mo sa inyo balay, no? Pagpuli mo sa inyo balay, sure mo gid nga mga kaupod mo to bakod man ang immune system, sure mo gid nga ang mga upod mo to hindi man sila malatnan. Amo na yung panumdumon mo. Hindi nga kung kumpiyansa ka kay bakod imo resistensya, bakod ikaw hindi ka gidya malatnan sang balatian. Kay man may tendency nga magtapik, upod mo lang yung simong virus kag kung isog kagid man tuod, no? Ngayon hindi malatnan kay bakod imo nga immune system, may tendency nga magsaylo na siya. Di pinaka malapit niya nga malatnan sino ang upod mo sa inyo yang balay. That's why
amo permi ginapahanumdum sa aton nga kung kumpiyansa ka man nga hindi ka malatnan, paminsaron mo na lang ang imo nga pamilya. Diba? Sige mo grabe nga kun nga. Diba? Anyways, aton yung mga ano lang na panumdum lang na kay Dukis Ablado. Anong term sila? Dumaumul ka. Mamati ba lang nga, mahamba lang sila nga, wala na no? Wala na ano lang na yan, istorya lang na. Makayom ka lang tood, pero deep inside, wala gani siguro ka gets some point no? Kung anong madagimo, yan nga napamatian sa iban, ikaw research ka para sa imo kaugalingon, para kahibalo ka kung anong imo yang himuon. Hindi yang kung may ihambal to sila nga amo ni, pamatian mo man to. Kung may hambal din silang iba, pamatian mo man. Diba? Mas mayo nga, magpamati ka sa mga professionals. Diba? Yung mga officials, health officials. Kaya for sure, inaya mahatag na sa imo sa insyakto. Insyakto nga sabat kon COVID-19 ang paghahambalan. Naglapaw na ko sang ako niya ginaistorya kaina. Sige, balik danay ha. Kapila na ko nagbalik-balik Kalaki pagidman gali no. Kalaki pa sa mga gusto yan ni Concepcion no nga ilakip sa sining kung mahimo mandatory nga pagbakuna ang mga nagatrabaho sa restaurants, salon, spa, gym kag sinihan. Ti ang hambal sa Labor Secretary in person of Silvestre Bello III, ang ining mga ginaduso nga mga kasuguan, okay man ini siya, no? Pero kinahanglan naton sang klaro nga guidelines antes nga ipatuman. Ang isa pa yun naton kabalita kay subong for sure ano man kamo sa ginatawag nga mga contact tracers. Ang Department of Interior and Local Government o kon DILG nagaayo sila nga kung pwede madugang-dugangan ang ila nga pondo para nga maka-hire, madugangan ang mga contact tracers sa masunod nga tuig. Hindi man na siling dogi na foresee na nila nga magsigi pa ng COVID tub next year, pero ini panigana. Diba? Ginpahayag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III, balya may posible nga magalambot sa 25,000 ang idugang nga contact tracers kung maaprubahan ang ilaya ginaayo nga pondo, no? Magluwas sini ginpahayag man ni Densing, baya nga ginpalawig man nila ang kontrata sang 15,000 ka mga contact tracers sa idalom sang DILG tubtob sa pagtapos sang tuig. Okay? So kung maaprubahan, except sa sining 15,000 ka mga contact tracers nga existing sa karon, kung maaprubahan ang pondo, madugangan sang 10,000 ka mga contact tracers. And hopefully, no? Makabenepisyo, kita tanan, diba? Kita tanan para yang madasig ang paghibalo, pag-identify kung saan ay dito ang mga nagka-close contact sa mga COVID-19 positive. Action Radio Philippine Standard Time, 1:57 na kita. And amuyan to ang mga balita naton sa national. Sa ako nga pagpanumalik, wala kita basahon, danay nga sulat kay since Saturday. Pa-share ako sa inyo sang isa ka for your information naton. Diba? Ang topic naton sa karon, ina sa akon man nga pagpanumbalik. Ato na Doc. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4.2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to. Diyos, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time,
Ang mention ko kaina, aton nga pag-istoryahan ang aton nga FYI topic sa subong iya nga adlaw sang Sabado. 'Di ba? So, sa mga ka-aksyon naton nga 'di ba Saturday subong, 'di ba may mga ara niya nga mga ka-aksyon naton nga may online class nan. Tapos may ara man sa mga ka-aksyon naton nga naga-eskwela / naga-part-time sa pagtrabaho. So, ano ang aryo i-tips ko sa inyo? Mga pwede naton iyang himuon, 'di ba? Pwede naton iyang himuon sa mga estudyante dira or nga nangin empleyado pagid para iya nga hindi ninyo mapabayan ang inyo iya nga pag eskwela while naka part-time job, 'di ba? Kay subong nga may ara sang pandemic, honestly kamudlay na nga daan nga magtuon kita kay ti tanan na online, ha? Bisan tuod nga may ara ya sang mga module lang, 'di ba? Nga nagapadala lang sang ila yang mga ang mga teachers ginapadala lang ang mga kinahanglan nun nga tun-an sa mga kabataan, pero ti kun ara kaya sa kolehiyo, ha? Kung ara ka sa kolehiyo, paano ka naman, 'di ba? So, isa lamang sa mga reason naton kung nga nagatry kita nga muna i-balance nato ng aton oras sa pagtrabaho and sa pag-eskwela. For sure, damo gid sa aton wala pa gani ning COVID-19 pandemic, di ba? May ara naging kita iya sa mga ka-aksyon bala nga ng naga working student kumbaga. Nan. Amo ning mga tawo nga believe ko sang halin sang una ya, no? Gusto ko man na galing kay do hindi ko man na mahimo. No? Gusto ko man na siya before himuon, galing kay do hindi ko na mahimo. Kaya ang pamensar ko sang una during sa may face-to-face classes pa ha. Magka-working student ka lang kun ang imong tawag na ng grade nimo is pasok sa minimum nga gina-require. Like for example, abi dapat hindi magdubo sa 82 ang imong passing grade. Ang tanan nimo nga grado. Gaminsar ko makaya ko na ayhan. Balo na ka kung paano. Kunya galibog ang ulo ko sang una, 'di ba? Di pasalamat lang ko kay ginbuligan sang ako nga magulang na para nga maka-eskwela kami, 'di ba? Kay kung wala guro ate ambot kung din kami ni pangpuluton. Pasalamat man syempre sa amon ginikanan. Pero sa mga naga-strive gid iya, 'di ba? Sa mga nagatinguha para yang maka-avail sang ng as working student before nga may ara pa sang face-to-face classes believe gid ko na yan sa ila, no? Nabalang amo nang pinaka siguro masili nga pinaka sana all kay nga na balance nila ang ila yang pag eskwela as well as nagaobra. 'Di ba? Ikaw man be as a student, paano mo na mapamensaran man, ma-problema kang pa, honestly, ginaya ha, like, nagaobra ikaw, syempre, maakigan ka pa, for example, no, maakigan ka pa sang imo nga boss, dason, pag kadto mo sa eskwelahan, pinunsok, meaning, sunod-sunod man ang inyo, yan nga mga, nga mga projects, mga kinahanglan ninyo, mga output, dra ninyo, kinahanglan ipangpasa, tapos, pagka the next week, ma-exam na kamo, nan, 'di ba? Amo na ang struggle no sang isa ka working student. Dugangan pa subong nga may ara sang pandemic. Ano na lang ang doble pagid nga struggle sa mga kaangay sini nga mga estudyante nga naga-obra / naga-eskwela. Sige, balik kita. Ang aton nga topic is mga pilay ka mga tips nga pwede naton nga himuon para hindi nga mapabayaan ang pag-eskwela while ikaw naga-part-time job or may ara ka is ng sideline nga trabaho. Number 1, magpangita sang online options.
Bangod ang mga estudyante sa karon, hindi na kinahanglan iya physically, no? Physical nga magkadto sa eskwelahan nga dapat ara kagid sa classroom. Ang pagkuha sang online class amo iya ang prioridad. Paagi sa distance learning, makitaan ang lecture kag course material sa computer o laptop na dira ka syempre makiga-istorya iya sa mga instructors and also sa mga classmate nimo, paagi man sa email or sa chat. Ang distance education or ining online na class ang mas mahapos nga maka-access sa course materials kag matapos ang class assignments sa oras nga kinahanglan or gintalana ya nga schedule. So kung may laptop ikaw dira or mas portable ang imo nga klase or komportable bala nga ginatawag, 'di ba? Kung may ara kaya sang available nga gadgets. Pero make sure lang nga, syempre may ara ka sang internet access, 'di ba? Para nga mas nga maka less ka bala kay kung data lang gituod, kung kaisa naga-loading pa. Ti kung sa internet at least may ara gid man siya tuod sang loading gagamay no? Kontra mo lang dira kung burn out. Okay. Ang ikaduha, magplano sang husto. Ano ning ginasiling nga pagplano sang husto? Himuan sang husto nga plano ang imo iya nga oras. Makig-coordinate ikaw sa trabaho kag sa course schedule nimo sang mas temprano agud ikaw hindi ka dira magsala, di bala example mamensar ka nga, ay may obra pa ko digli sa amo ni ho, ay may klase ko nag-timing, di paano na karon? Malibog ang ulo mo kung sino ang imo nga unahon. May tendency nga kung i-prioritize mo imo nga trabaho, ti maka-absent ikaw sa imo eskwela, no? Pero kung i-prioritize mo naman ang imo nga pag-eskwela, may tendency naman nga ti skip ka sa imo obra buhin sa imo nga sweldo. Nan. So, ang mas gina-recommend is magkuha ka sang kurso bala nga inang pwede siya for gabi or weekend para nga malikawan ang conflict ay given gid man kung nagapang-empleyo ikaw, number 1 nilang nga requirement sa imo is available ikaw from Monday to Friday for example. Saturday, Sunday ayuon mo na lang nga kung mahimo hatag na sa imo nga ligwa para man nga makatuon ikaw, diba? So istorya ang imo nga employer, no, para mahibaluan kung magasugot siya nga i-rearrange nimo ang imo nga schedule, no, oras sa pag-eskwela kag oras sa trabaho. Kung naga-commute sa pagkadto sa trabaho, tempranuhan, temprano magbugtaw o hindi gani dalasang mas temprano ang imudra nga laptop or gadgets man para nga hindi ka alangan bala, no, nga magasugod ng online class ikaw imo ara pa sa inyo nga trabaho abi, na okay daw na notice ko kung kaisa ang online class may ara nga klase sila nga panggabihan, 'di ba? Kung out mo abi 5 PM, mabiyahe pa ikaw for 1 hour. Kung maalang-alang ka gid man, bitbitan na lang ang imo nga gadget para nga kung in case gid man, dra ka na lang danay, na while nagapamati ikaw, hindi ka man na siguro nga tuksoon kada. Di ba siguro nga agad-agad ituksoon ikaw. So sige. Pag syempre ang ikatatlo, mangin ikaw, positive thinker. Di ba? May kita kon kaisa nga paglantaw naton ay kabudlay man siniman. Kung dra pa lang nagasiling ka na nabudlayan ka na kag wala ka sang may ginhimo nga tikang
ti amo na lang na sa asta sa ulihi ang imo nga mindset. Masiling ka na lang nga, ay kakapoy man sinayaman. Ti amo ka na lang na hanggang dyan ka na lang. So, dapat maging positive ikaw. If halimbawa gid man nga may mga struggle, like amo ni nga imo ina-encounter, nga hindi ka man na-bless abi sa amo na yung pag-eskwela nimo, nga kinahanglan mo na mag-obra para yung maka-eskwela ikaw, no? I-pray lang kag look forward, no? Be positive. Hindi yan nga sa una pa lang paminsaron, hindi ko gani makaya ya mo. Bag-op lang gani, hindi mo na makaya. Wala ka pa gani ka try. Diba? Muna kung kaisa nga negative kita, kung sa una pa lang is paminsar ta, ti negative na nga daan, budlay na nagabawion pagka the next. Or magsiling ka naman yan nga maging positive ka, okay na nga maka-mention kagid man nga kabudlay ba? Pero bawion mo, ha? Bawion mo. Pero sige lang, kaya nun ko na. 'Di ba? Kasi kabudlay magid tuod Pero sige lang, tinguhaan ko lang, sa sooner or later matapos ko gina, malampuwasan ko gina. Amo na yung insakto nga mindset. Hindi nga kabudlay, hindi naku na iya. Te, paano ka na karon maka-survive, 'di ba? And lastly, halungan ang lawas, halungan ang kaugalingon. Kung ikaw nang eskwela kaga obra, make sure mo man nga tagad mo atensyon ang imo ya kaugalingon. Hindi man na sila nga tungod amo na ang imo ya nga ang imo nga day to day nga mga ginaobra is hindi mo na pag i-considerar ang imo ya nga ikayong lawas. Kaya tandaan once gani nga magmasakit ikaw, apektado na ang tanan-tanan mo nga ulobrahon. Aminsaron mo kung magmasakit ka din ka makuha, kayo nagpahuway ka gani, kaya nagmasakit ka, di nagapag-obra ka. Te ang imong handom nga makatapos ka sa eskwela, nagmasakit ka, ti paano mo pa na mapadayon? Amo nang pinakapamensaron mo, di ba? Kinahanglan balance ang tanan para iya nga mapiho nimo, nga in the future, may future kagid. Check the action hands. In the future, di ba? Solita pagid ana. Pero honestly gid sa mga ka-action naton, ilabi na gid na-mention ko kay na nga tunga ang imo iya nga oras sa pagtrabaho kag sa pag-obra. Hatagan mo gid, no? Ang ining pagbalance sang duha, kumbaga ang sa tunga amo ni i-make sure nimo nga ang ikaayong lawas nimo is bakod, no? I-make sure nimo nga despite sang sinang imo nga ginapang pangatubang nga kabudlay sa pag-eskwela, kay ti syempre may mga gina-required kamo dira nga mga inugpasa nga mga requirements, mga projects ninyo, outputs and everything. Make sure mo gud nga bakod ang imo nga lawas. Tapos may ara ka man abi nga mga deadline, no, sa may imo nga pagtrabaho, make sure mo man sa gihapon nga bakod ang imo nga resistensya, di ba? Bakod ikaw wala ka nagamasakit kay man kung bakod ang imo nga lawas, ang tanan nga ina nga mga struggle nimo kag positive lang ang imo nga mindset, ma-achieve mo ginaya. 'Di ba? Ma-achieve mo ginaya, hindi na yang siling wala sang mihura for now. Pero in the future, dra mo ma-realize nga, sang una agyan ko naman dama balikan mo pa na dama ma-realize yung lasang una gahambalan ko nga nabudlayan ko. Pero subo makasiling ka, na-survive ko man. 'Di ba? Na-survive nimo ang amuna nga mga struggle despite nga daw doble-doble ang imo nga ginaobra, no? Tunga imo nga konsentrasyon, nagatrabaho ikaw kag naga-eskwela. So, amuna believe gid ko mura masiling ko lang nga believe gid ko sa aton yung mga ka-aksyon, mga estudyante nga ang ginahimo is naga-eskwela kag naga-obra, ha?
Naga-eskwela para may naga-obra para may ipang-eskwela. Naga-eskwela para iya sa palaabuton niya. Sakto man action hands. Amo na ang mga dapat naton mindset, hindi nga bag-op lang gani, ni mo na encounter ang problema, galibog na ulo mo, dula ka na gana dahil magpadayon. Paano ka na mag-uswag? Diba Action L. Ray? Si Action L. Ray, lagi ko gani kabalo, pero nakitaan ko teacher ni siya gali before. Nakitaan ko siya nga, di niya to gani nga, basta nabasahan or nalantawan ko. Teacher si Action L. Ray. Kung gusto mo magpatudlo kay Action L. Ray, ano ganing imo nga forte Action L. Ray? Siyempre, computer, patudlo ka kay Action L. Ray. Nami si Action L. Ray magtudlo. Dasig kagid nga maka-catch up. Nag-na-promote na ka-Action L. Ray. Sakto mo na. Tsak gayom-yom so. Pero totoo na yung Section L. Ray dood. Nakitaan ko gani saya nga teacher gani sa before. Nakitaan namon nga duwan ni Action Dale. Ano to gani ginatudloan mo sa Action L. Ray? Secret lang. Sige, alas 2:24 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Okay, kay subong Saturday, manamyaw ko nila na sa mga ka-action naton ho Nag-monitor sa aton niya via Facebook Live si kay Sir Martin Aliling, baw si Ma'am Helen Elverio Lasio. Mayong hapon man dira sa imo. Si Inyon, check na yung pagbasa ko, Inyon March. Si Ma'am Sherilyn Oro Javier. Mayong hapon na. Hi kuno kay Tita We. Kay Sir Brian Jonaldo, mayong hapon man. Si Ma'am Ana Sinoro, si Ma'am Melva Mendoza. Si Nanay Helen Bacauco, San Enrique ng iyang banwa. Si Nanay Helen Bacauco. Nanay Helen, mayong hapon drasimo ay. Kag family Bacauco. Uy, pasensya, gido, subong ko lang na dumduman. Condolence gali sa family ni Action Frank Navisaga. Ma-remember ninyo ang The Small Boy bala sa Action Night Patrol before? Amo na siya. Nagtaliwan siya. I forgot the date, pero sa liwat, condolence sa pamilya. Sakay, Sir Teddy Toquiere Sr. Ang baya naga-monitor sila kuno from Barangay Saga sa Bago City. Si Sir Dennis Nuestro Paged, naga-monitor man. Karon naman ang iban ha. Sige, salamat, Ged. Standby sa ato yung mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik, akon i-share sa inyo ang aton iya nga horoscope. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio bakolog man sa gihapon padayon Action Radio bakolog saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Action Radio
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Okay, pabalik din sa atong programa This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa first part sa aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw sa Sabado. Sa 23 kita sa karon sa bulan niya sang Oktobra tuig 2021. Unahon nato ng mga Libra. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23, mangin appointed leader ikaw sa bag-o ya nga movement. Sunda kung ano ya ang ano tawag na ang ginasiling sa imo sing imo yang tagipusoon sing imo yang paminsaron, di ba? Pero syempre sa mga Libra dira importante man nga halungan ang imo nga ikaayong lawas. So kung may supplement ikaw dira nga gina maintenance, make sure gid nga inumon para iya nga hindi mamutang sa risgo ang imo ikaayong lawas. Sa mga Libra, lucky numbers 36, 23, 47, 52, and 12. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, manotis mo sa karon nga mas madasig ang tubod tubig sang income nimo.
kag subong man Scorpio, mas madamo ikaw sang mabuligan nga tawo. Sa mga Scorpio lucky numbers, 27, 16, 52, 35, and 46. Hot pink is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, pamatian. Pamatii ang imo yang ginabatsyang. Inabangod, bagwa ang kamatuuran. Kung ikaw ya mismo or halin mismo sa imo tagipusoon ang imo yang gusto ipabutsyag. Sa mga Sagittarius, kung may ara ka dala sa mga gamit, bala mga importante kaayo, halungan ginahan. Kay basi bala malingat-lingatan lang, madula. Isang, isang kisap ng mata lang. Na dula na dayon. So, make sure gid nga halungan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers, 16, 42, 29, 53, and 35. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. May ara sang solusyon nga mag-aabot. Magsalig lamang. Kag mag-focus sa imudra nga ulubrahon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 36, 17, 46, 55, and 26. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Nabaton mo na kung ano ang sitwasyon mo sa karon. Pero sa gihapon ang imo balang nga pagsalig kag pagtuo bugos ya nga inatanan imo nga malampuasan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 17, 28, 33, 42, and 55. Mustard yellow is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 12:40 na kita. By the way, happy birthday gali ho sa kay Lorna Villabas sang sitio Langka Hagto sa Mabinay, Negros Oriental na naga-celebrate siya sang iya nga kaadlawan halin ina sa kay Ma'am Julie Meritado Patrimonio. So sa liwat, happy birthday dira sa kay Ma'am Lorna Villabas. Kag sa kay Ate Akim Iriman, naga-monitor subong iya nga inoras dira sa Banwa sa Morsha. Thank you so much man. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action, may ara kita gali Action El Rey. May ara kita, isa. Isa gid man mo. No, aton iya nga SAP. So, bantay-bantay dira sa aton yung mga ka-aksyon. Pero inatanan sa akon lang nga panumbalik. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Standard Time, alas 12:49. Okay, may ara kita anay isang isa ya ka panibag-o naman, no? Action El Rey. Ready lang the Action El Rey? Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Okay. Ara na si Action na Henry, ginatawgan na niya ang aton iyang isa sa mga mapalaron. Uy! Kaano ko pagali, oh? Medyo layo-layo lang siya, pero kabarangay ko. Sige. Mayong hapon. Yes, ma'am. Mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Kilala mo ko? Sige lang, bisan ara ka sa downtown. Importante, mabatian mo nga akon nga tingog kag. Mabatian mo nga akon nga pamangkot. Okay na ma'am? Action Wilma. Ang small version lang ni Danay subong ni Action Wilma. Si Action Ann ni subong Action Ann Defensor. Pero mamangkot ko yung mong ngalan. Ano gani mong ngalan ngalan, ma'am? Gina ano? Ma'am Gina Junea. Taga-diin ka gani, ma'am? Barangay ng Silingan. Kabarangay Takagalia, no? Kabarangay Taka, temporarily. Temporarily. Pero hindi ko na lang pagpalawigon, ma'am. Bisan ara ka dira sa downtown, pero iniguro hindi mo ganyan malimtan kung ano ang extra sa Aksyon Radyo Bacolod. Inabalang una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo sa Bacolod. Please ka na. Pero sige lang ha, importante sa Bacolod Aksyon Radyo, pero iyayati sa Aksyon Radyo Bacolod.
Importante, arang aksyon radyo Ma'am Gina Junea, sige lang Congratulations sa imo, hulata lang dira. Maybe sa Monday na ni siguro kay close na, no? Saturday. Hulata lang dira ang imo nga 500 pesos. Sige. Salamat, Ma'am Gina Junea. Junela, ma'am. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. And amuyan to ang isa naman sa panibago naton iya nga winners ang isa pa premyo. Syempre, iya na nga sang ginadulong na sang Action Radio Bacolod sa inyo. Temprano nga pamaskwa sa aton iya nga mga Action Radio listeners. Pero ante sa aton iya nabiling nga mga horoscope, diri kita aday sa aton man nga orasyo imperata. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, diri kita na isa nabili naton yung mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20.
Sa imo dira Pisces kung may ginaayo dira ang imo iya nga abyan, why not nga ihatagan, diba? Kung may ara man lang ha? Sige, sa mga Pisces lucky numbers 32, 27, 15, 42 and 56. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Sa mga Aries, hindi paghalay dira digdibon, no? Ang mga kainit bala nimo, mas maayo yang nga maghatag ikaw sang kapatawaran. Kay mas mamag-an ko nung aton iya nga feeling kon wala kita sang ginapamensar dira nga kaugot sa aton iya nga isig katawo. Sa mga Aries, lucky numbers 32, 23, 51, 46, and 15. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Ihatag ang bulig sa nagakinahanglan. Hindi pagtugutan nga abusuhan bala sang iban. Ang imo yang ginapakita nga kaayo. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 16, 27, 47, and 35. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, tinguhaan, no? Ang imo iya nga pala abuton. Di man magsalig sa iban, ikaw ya mismo ang magpaninuha. Sa mga Gemini dira, lucky numbers 46, 17, 59, 26, and 36. Satin white is your lucky color. Kag para sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Mag-abot gid ang bulig, no? Halin iya sa tawo, amo ni ang handa ya maghatag sang iyang serbisyo, syempre bulig para sa imo. So hindi lang magpagkalimtan nga magpangamuyo. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 47, 56, 27, 39, and 16. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Ano man dira ang imo wala nga ihambal, posible ina nga matabo. So dapat maghalong-halong kay basi bala makahambal ka dira negative half. O kag ina ang mahitabo, baw palayo lang. Sa mga Leo, lucky numbers 15, 32, 29, 42, and 53. Lucky color is cyan blue. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtub Setyembre 23, may mabaton ikaw yang isa ka oportunidad para makatrabaho abroad. Kung pwede pa man lang, why not, diba? Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 18, 32, 21, 45, and 56. And amuyan to ang aton iya nga kapalaran for today. Standby gali danay sa aton nga mga ka-action para sa aton iya nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Yes, salamat gid sa aton yung mga ka-aksyon sa pag-upod man sa akon sa Sabado nga edisyon sa nga This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ini naman ninyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.